Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka duha ka bulan nga lapsag nga babae ang nagtaliwan sa kahapon nga adlaw bangod sa probable pertussis. Inisulod sa kay Dr. Girly Pinunggan nga nagsiling nga ginahulat pa nila ang resulta sa laboratory test nga ginpatigayon. Sa isa ka district hospital sa probinsya na-admit ang lapsag kag dito man napatay sunod sa kay Pinunggan. Sa karon sunod sa Provincial Health Officer, as of April 17, 8 ang kumpirmado nga kaso sa pertussis sa probinsya kag isa diri ang nagtaliwan 1-month-old nga bata nga lalaki gikan sa Murcia sa nagbigad nga semana. Sunod sa kay Pinunggan, sa 39 ka pertussis related cases, 13 diri ang nagnegative kag 18 ang probable o kung padayon pa nga ginahulat ang laboratory test. Padayon ang pagpahanumdum sa publiko labi na sa mga ginikanan nga may mga kabataan nga maghalong kay ang pertussis labing makalalaton. Humali naman sa 1-month-old tubtub 62 years old ang age group nga apektado sa pertussis sa report sa PHO. So 8 confirm, 13 ang negative, ang probable ta is 18. So we have 2 deaths, ang 1 is positive, ang isa is probable. Ang probable na, Doc, mahulat pa ta na sang laboratory Result.